evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya pinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng truck dito or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng truck dito or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kay ginagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga passing para Nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. wala kay ginagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. wala kay pinagaman amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system. Kamusta ang palibot? Mabulubugnaw, maulo-ulanon ang panahon. Pero siling sang pag-asa, 3 kaadlaw daw pera nga ton sini nga weather. Magluwas lamang nagatupa ang panalagsa nga ulan bangod sina sang hangin habagat. Sige, check upon ta na yung palibot sang syudad sang Bacolod. Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pidalaga ng mga tagpanamati. Good morning. Subong kagahon Miyerkules. Matugin mo Action Fred ang kagahon. Nabit kaya ipakape. And at the same time, Action Fred, kung lang taon pa ang aton sining kangawaan o kung kalangitan, ginapalibutan kita Action Fred. Sa manipis gid lamang galong gabay pa hindi na mag-ulan pero kahapon Action Fred huwag nag-ulan magluwas ng kagabi nagpanaliti no? So ang nagagawin sa pila sa mga dalanon diri sa syudad ng Bacolod masyado katawhan if you are passing through sa dalan sa Lacson. Pero ang sitwasyon karon hindi nga kagahon kung magalabay naman ikaw diri sa area sa Libertad, particular Libertad going ka Libertad Public Market ang dalan sa Mabini pilit sa Libertad Public Market Action Fred. Masyado sako ang pila ka mga sasakyan going diri halin sa Banago, halin sa
barangay Bata, ibang lugar diri sa syudad sa Bacolod, iban pa nga mga sasakyan diri action Fredo, halin sa area sa Magsungay, may area man sa gikan man sa sur nga bahin sa probinsya nga nagdagdag o nagdagdag nag-deliver no sa mga utan kagaiban pa nga mga produkto sining kagahon. Pero kung makalabay naman kauya aksyon na Fred sa dalan kung nasa may area sang Mabini, kung going ka naman sa area sa UNR Dampi, masyado naman liwat ka taway sa sining kagahon. Kaga of course ang mga dalanon magalabay man ikaw sa may Hernais extension diriya pabiling sa gyapon mga mataway action Fred, although may pipila diri ka mga truck mga delivery truck ang ari naman sa panghigaron ang dalan action. Colonel Ben, yes, kamusta ang basura do? Mahawan-hawan ka ba? ay, correct action na Fred, no? Pag panaog ta, umpisa sa may dalan sang Purpose, may ang kunti kasabi, kili sa barangay 9, ginahabuyan sang basura. Ang sa YMCA Dampi, ginahabuyan sang basura. Pero subuyan na pick up naman action Fred, no? Although, sa mga street, especially ang mga street cleaners, kung magalabay ka sa may dalan sa Hernais, may ara pa sila ka mga baso ginagmay gila mga basura sa dalan nga ang makasurbar man diri ang mga street cleaners action of Fred, na so far amo ni ang pila ka mga sitwasyon diri labay kami sa Lacson Extension Barangay 41 subong sini sa kilid sang ginatawag nila action na Fred Ribson mo ang Ribson diri damo man nga mga utanon nga nagaplastar nga ginaplastar man diri para sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa of course magpamalaklon, no? Sa sining aga nga nagaplastar naman sa kilid man sang dalanon nanari-sari o kung mga naglalain-lain nga mga utanon ang handa naman aksyon Fred para sa aton sining nga mga kauturan ang diri naman sa kung going ka naman sa police station number 6 subong sining gagahon ang ininga dalanon aksyon Fred masyado man sa gihapon na katawhay. So kung lang taon ta, palibot gid mismo sa Libertad Public Market, sini nga kaagahon masyado gid ka tawhay. So para aksyon Fred, umuni ang pila ka mga sitwasyon sa dalanon sa syudad sa Bacolod. Sa ato sini nga mga kauturan, kapiyak sini, kagbisan na masyado katawhay ang dalanon sang syudad, extra gida nga paghalong sa pagdala sa nga tagsa ninyo ka mga salakyan, hindi niya garantiya nga bisan masyado katawhay ang dalanon, butsing ganon magpadasik, butsing ganon extra nga paghalong sa pagdala sang salakyan. Subong nga kaagahon, masyado ka tugnaw, of course ang lawas na nagakinanglan man sang medyo sa Cebuano pa action Fred nga termino painit. mga pikita gamit ining Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kaping puno siyang iya. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Oh, sige na. Plano na kamo sang palamahawon karon nga aga. Namit bakal golden papano, no? Tulahon mo bala sa pagkanamit mga isda, no? Golden papano. Bakla mo sa talong, rabanos, damo lupo subong, tapos batuan, paitan, ilaw nga kamatis bala, kiaron mo. Pagkatapos may pinirito kang nga panit ba, do kanamit ipamahaw karon nga aga, no? Amo nang ginapulo pagita sa ginawa ko. Tapos ang gaserve si mo, gapulo pangilay gid, gatampi lang tuwalya, ba, color blue, sus, sa kanamiton, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na, kay Milili Uligo unagid siya. Kay Elvira Hilogo, good morning man. Kay Hinida Ordonez. Tamyaw ya kuno si Ma'am Banisa Kagdok Mat Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, Alex Montisa, Boss Yalito Baba, kag Henry kag Subuman si Juan Zamora. Kay Manjo Arniho, good morning man. Kay Rumeng Estrabon Hidalanga sang barangay Talaban Himamaylan, naga-monitor na. Dira kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Angela Gayon Dato Castillo, morning ko no. Tamyaw ya bata ya sa Berot, Libanon. Si Maricon Castillo, Gloria Moreno, Junjun Castillo Gayon Dato. Clan, kag morning sa Tagabanga, Tutong, Uno Barangay, Pilisa. Kay Milben Peñapel, good morning man. Dira kay Martin Aliling, mo kadamo sila. Kay Junalyn Ninyal de Crepito, good morning. Tamyaw ko kay RR, kay Joy. Gamonitor Kit Macariula, Karen Guzman, Lager Diquilla, Edgar Sipida, Siles John, Dexter, karon nga aga. Kay Imbong Diocampo, upod kay Kapbito sa Maaw, good morning man. Bastuto Balulot, aga pa. Si Ray Flores Barayuga, ara na siya. Si Jinky de Alagdon. Morning ko no kay Alvin. Sige. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Subuman Christine Manalo, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Kay Ili Andresio, good morning. Nagamonitor sa Texas, USA. Bao, kamustang Texas subong? Kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami dia, Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Utay Benedicto, aga pa. Tamyawe Kagawad Ramon Muisco Ares Agda Nonoy Bacuado sa Barangay San Jose. Nagamonitor Tagsagid, Kakagahon. Sa Barque Tribe, good morning. Kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Sumuman, dira kay Antonio Yulo sa Binalbagan. Always gikuno, naga-monitor bago lang ko kabalik sa ospital. Bago lang sa kuno ka-recover. Sige, kabay pa nga maka-recover ka sa anuman nga balatian. Pangamuyo ta ang inyo sini nga kayuhan. Kay Judge Nap Diamante, kabugtaw na ni. Si Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos, kag Bob Francia, good morning. Si Toto Raul Alibugas na lumdaga, ladlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Sa Purok Balulan, bago da kay Ana Diaz, good morning. Upod-upod lang kita, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Ari anay, ang libre nga medical check-up
elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually yes ni scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidi yan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding.
bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton. Nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag experience sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag lose weight kung gusto mo mag lose weight, kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic. May low pressure area kita na si Platan, 360 kilometro na sidlangan sang Katarman, Northern Samar. Ini ginaupdan sang Intertropical Convergence Zone nga nag-aapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa low pressure area kag Intertropical Convergence Zone. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Kag ang baybayon may kasarangan tubtob may pagmulubadlos nga pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. May man kung isa kon magagulugalom, nga hindi lang magbo gitudo ang ulan kay mabulubugnaw man ang palibot no manami man ilagaw-lagaw kag medyo kulukadto ka sa mga lugar bla nga mabulubugnaw labi na gid sa mga balay bakasyonan kadamo diri sa Negros mo sa kadtuan nga matahom nga lugar si Palay, Don Salvador, Benedicto, iban pagid nga mga lugar nga malingaw ka bala. Basta maayo lang ang panahon. Dito sa Don Salvador, may kainit ang huyop sang hangin, mabugnaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Dira kay Chupilo Espanola Jr. Good morning, gid. Nga monitor ko no, si Saling Hastia, si Nanay Saling Hastia, dira sa Tagda, Hinigaran. Si Ede Ricaport, OTTJ. Ede, morning. May lang nga pag-monitor. Kay PJ Rivera, good morning man. Dira kay Jubert Lo, morning. Kay Sesco Jane Loxin Ramos. Sige, may lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kakaagahon. Dira sa kay Philip Bilyisa sa Murcia, si Pare Kinit Pabon, kamusta ka da? Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilia, gabugtaw na ni, kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4, kay Pareng Istoy Querido, kamusta ka? Sabi, walking na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Ang economic sitwasyon sang pungsod, isa ini sang gintalakay sa pagpungko ni Presidente Bongbong Marcos sa iya sini kabinete. May ni kay check apunta kung kamusta ang economic kakaimtangan sang pungsod Pilipinas. Kaga pagpadulong ya sa Department of Agriculture, ginkuha ya temporaryo ang tiglikom sa Department of Agriculture. Kaya portigid ang iskandalo, portigid ang pinalapaway kag korupsyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na.
Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nagsaglit sa faktor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidi yan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy,
na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no? Kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no makakaon sang mani kay makabulig gid sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa mo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di ba la? Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts. Mahambal kita. It has a strong nutritional profile. No? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga Siyudad sa Bacolod, may mando si Mayor Albi Benitez nga kakason awanan kag i-reorganize ang tanan nga spaghetti wires nga nahamtang sa mga mayor nga dalanon, sidewalks, streets, mga ali kag public places sa siyudad sa Bacolod. Ikatatlo ini nga executive order nga gin-isyu sang alkalde
kag ginanunsyo pagi kay Attorney Lysander Dilag, spokesman ni Benitez, na saad sa mando nga may pagatukuron nga task force nga initawgon nga Bacolod City Task Force on Spaghetti Wires. Si Benitez ukon ng iya designated officer ang magaserbi nga chairman sang task force samtang miyembro naman ang Committee on Laws, City Engineers nga opisina, City Legal Officer, BCPO, Bacolod Traffic Authority, DRRMO kag DPS kabahin sa Technical Support Group sa nagkalain-lain nga telco companies lakip na ang Sineco. Siling ni Dilag ang siyudad sa Bacolod yatawag nga City of Smile, pero nagakusmod ang tao kuno bugod sa nakita nga mga spaghetti wires sa mga dalanon. Titinluan nina ang mga kable dire sa siyudad sang Bacolod. Nalakip kuno ini sa 8-point agenda ni Benitez nga ginpromisa nagligad nga kampanya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning sa taga Binalbagan kuno. Kay Erne Odasco Lidas, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid ka kagahon. Sa pamilya Dilag sa Sumag, Belmonte family, sa Purok Riverside, Barangay Sumag, kay classmate ko Efren Pumpirada sa taga Barangay Sumag, good morning. Kay Marron Kaglagrimas Reyes, mayo lang nga pag-monitora, tagsagid kagahon. Upod-upod lang kita, duludugsing kita kung kagahon. Pila kita, pila ka balita, pila kita ka duludugsing, tulutimpla pamahaw, kung kagahon. Parang pagbugtaw ninyo, medyo happy kita, medyo mapagsik ang lawas. Pangpabukas nga programa. Amo na nga sa ikadua nga hutong sang aton pagpangalaga, dinatagkugid. Alas 6:30 tubtub alas 7. Komentaryo ina. That's why nga wala kita nagabasa sang panamyaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning. Dira kay pahabol kuno si Barkit Tribo, kay Norbing Garcia, always ginagapamati. Kay Barry Moses, good morning. Sige, may lang nga pag-upod-upod sa aton sila ni Hasmen Roldan Rabilio. Sige, duludugsing lang ang oras alas 4:52 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko doon mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts. Mahambal kita. It has a strong nutritional profile. No? Excellent source gina siya ya. Na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton, may ara roasted, masilin sila iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy ikaduha. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no makakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani
ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging. In standard time, las 4:59 na, pasudlon tang report sa puwersa sang aton kapulisan, pagdakop sang 2 sa 4 kakawatan sang krudo, nakabulig pahagan-hagan sang kinawatay. Kaso napasaka na sa Police Station 8 batok sa mga sospitsado. Police Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Dako ang mabulig nga mapahagan-hagan kung hindi iba mapuntat ang kinawatay sang krudo sa mga nagaparking at tracking dili sa mga syudad sang Bacolod. Ini matapos 2 sa 4 Action Friend, kabakawatan sang krudo ang natikay nga madakpan sa mga nagaronda nga tanod sa Barangay Panokoy, syudad sa Bacolod, sa Circumferential Road, Barangay Panokoy, sini syudad sang Bacolod. Naresto ang duha nga ginkilalang Ryan Dumali, 31 anyos soltero, sang Purok Lampirong Barangay 2, kag Jory Distaho, 22 anyos sang Purok Tahong, Barangay 2, sini syudad sa Bacolod. Nagapalagyo naman Action Fred ang duha nila kabagapdanan nga sa Jaime Guanza, kag Botsok Albesa, Lonsay Pabuluyo, sang Purok Masagana, Barangay 6, sini syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Major Jory Puerto nga dako ang nabulig sa Barangay Tanod, sa Barangay Panokoy, sa ila pagpatrolya oras sa kagahon, bangod madamo na sila sa mga kabatan nga nadakpan nga nag-operate kung kagahon sa Barangay Panokoy, sining syudad sa Bacolod. Ang grupo ni Ryan Dumali Action Fred ang nagpangawat sang krudo sa Circumferential Road, Barangay Panokoy, nga isa ka 10-wheeler truck nga ginapanagyahan ni former Barangay Kapitan Elmo Olivar sang Barangay Panokoy. Kapin sa 2 ka mga container sang krudo ang nakuha Action Fred, wala labot sa nausik nga mga krudo, suma total nagbili ini sa 14,700 pesos. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa Fred, mundo sa grupo ni Ryan Dumali ang maglibot sa pinakamadanon diri sa syudad sa Bacolod, sakay sa isa ka tricycle nga na-recover man sa pag-aresto sa Barangay Tanod sa Barangay Pahanukoy. Wala labot sila sa Fred, na-recover man nila ang 6 ka wala unod nga mga container nga mo ang ginasudla nila every time nga may kawatos ng krudo nga ginasay po nila sa mga tracking nga nagaparking sa ikadalan diri sa may syudad sa Bacolod. Sunod kay Puerto, gipasakaan nila sa kasong harabiri si Ryan Dumali, Jory Distaho, kag 2 ka makapdaran nga nagapalagyo nga sa Jaime Guanza, kag Botsok Albisa nga pumuluyo sa Barangay 6, sini syudad sang Bacolod. Bali, ang atong suspect ni apat sila mo ang 2 at large. So, bali, ang nakabong mga alas 2:50 ang atong talot sa Panokoy. Nilarobing-rubing na yan, yung rikogating nilarobing. Ang muli naktan yan sa Conferential Road na nilakuti-kuti sa truck ni former Kapitan Balat. Bali, nakaparking ang pinigailan truck, delivery truck ni former Kapitan. Bali, naktan sa Pantanod. Ang gawa na kapalagyo, ang gawa na nakpan. So, nakakuha na sa proto, mga 2 container nila na nakapatugot sa ito nila. Pero wala kabalo rin ang tanot nga nasito ko sa ganito ng tubo sa ubos. Ubos ko lakang ng tubo. Matasintos ko retry ko itong hambal sa mga ato ng driver na ito kong nila ng gabi. Ikagaw na biyahe sila. Pero ang paninatapit yung sa ito sa mga kawatan sa tubo nila nga kinwilo truck. Naitasipol sila yung damo container. Mayo kitya nga ito niyang tanot sa parang may panukoy. Kita ni kaayos ko damo yung kagalatakpan ng kawatan. So hindi mo kapatid ng kawatan. Pero na-interest ko sa atong tanot. Hindi namin ko trabaho. Kung wala mo sila, may alipin nga biktima ko ng kawatan. Ay, ang muna kalingin, hindi ka lingkot na sipol sila. Kung gusto naman sa pagkanatak mo yung tatarting, may ko nila na kung wala driver, maniyo nila, may taon na ang post ang pangkis ang sanakyan. Kung muna isa ito nila. So, mas maayo kayo nadakpan sila natin kung kapasalamat ko sa atong talot sa panukoy na grabe. May mga anti-criminality ng mga kampanya. So, kitan kayo. Kaya ang polis doon di na nga kaya na siguro mga tanot taga-lipot. Action Fred, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:04. Ang kinawatay, masaka pagin na siya. Ang crimes against property, nagasaka na sa subong Hulyo, subong pag-Agosto, tigriwe. Bantay bala kay ang record sa aton kapulisan, masaka ina siya, kinawatay. Kay
pamigado puraot ang pagpangabuhi na tawagin na dire sa aton nga tigkirewe bangod sira galing. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:04 na. Kay Manuel Janong Gran Kapal, good morning. Kay Huma Lumina, kay Utay Benedicto, Tamyaya Simano Ortez, Amay Ortez, Norbing Hinubata, Teloring sa Plaza Mart. Taga Plaza Mart na good morning. Sinempa Ibanez ang Tangob, naga-monitor sa aton tagsagid kakaagahon. Ba, si classmate ko Nets Alarcon, gapangapi siya. Classmate, kamusta? Daw, dugay nga wala kita magkinitanay, no? Classmate ko ni sa una. Kung magkinitanay ka mo, daw kahapon lamang. Ba daw kahapon lamang. Puerte, no? Amo gina. Kung nagahubin ka. Siling sang iba niya, daw ga balik ka sa hubin. Kung natural, kay ga pamingaw. Ay, puerte, oh. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:06. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabaluman kita kun ano ang mani di bala
kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sining scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya. Kaplaton sa resulta sang Small Town Lottery, first draw 5-18. Una nga bula resulta 5 kag 18. Second draw 25-24. Ikadua nga bula resulta 25 kag 24. Third draw 25-22. Ikatatlo nga bula resulta 25 kag 22. Aber, diri kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 3. Una kita 6-4-2. Jackpot 28,572,306. Ang jackpot sa 642, 28 milyones, 572,306. Winning combination in any order: 6, 18, 17, 11, 31, 29. Winning combination 642. Size 18, 17, 11, 31 kag 29. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot, 19,239,066. Winning combination in any order: 10, 39, 36, 14, 33, 30. Winning combination sang 649, 10, 39, 36, 14, 33 kag 30. Sa ilo kita, 658. Jackpot, 71,756,993. Winning combination sang 658, 37, 45, 22, 43, 4 kag 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Morning lada sa aton mga kauturan dira sa Gimaras nga naga-monitor sa aton tagsagid kakaagahon. Matunog magron signal ta didto sa Palawan. Bisan didto sa Mindanao, magalabot ang signal sang Aksyon Radio sa Malaybalay, Bukidnon. Morning da sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Sa aton mga kauturan, ariho may ipakilala kita. Epektibo kag natural nga para ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon gina. ang aton sini mga opisyal nasyonal. Daw gamat-mat kumplito na ang kabinete ni Bongbong Marcos Jr. ni Presidente Marcos. Daw ga kumplito amat-amat na ang iya mga kabinete. Kabay pa
nga makatrabaho ini sa gusto para sa benepisyo sang aton sini mga kauturan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kay Mark Navarro Baligwas, good morning sa pamilya Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Taga Barangay 7 da, good morning lang. Kay Sirwin Hugos, nagapamatigid. Si Murina Isconde sa Russia sa Barangay Sibukawan, Isabela. Taga Isabela da, good morning. Kay Dante Makilan, morning. Tamiya ko lang happy birthday kay Lia Mopada, Tirol. Happy birthday sang Buena Park sa La Castillana. Taga La Castillana, good morning. Sige. Kay Milagros Morales sa Barangay Maaw, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kakaagahon. Taga Barangay Madalag, Baira Family. Ginatamyaw kamo ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kaaga. Tamyaw ya asawa ya si Gina Toribio Panes kag bata ya nga si Ila Jean Panes sa ilang nga dua dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. Halin kay Gamay Tulusa Panes. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwat nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod ang mang continuous rains ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabaluman kita kun ano ang mani di bala
Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sining scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne, no? Nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma. Pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae ang scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy, na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani, anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building, nagapataas ang aton sini energy, ikaduha, ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya, nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon mani kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants, na damo siya antioxidants. Kita mo gila na, no? Ang pila naton ka mga utod, damo-damo pa niya nga cabinet member ang aton sini makita samtang naga-plastar na ang bag-o nga administrasyon. Ang tanan-tanan nga mga cabinet members plastar ina sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Kay Bibing Balasabas, good morning. Nagamonitor siya sa Riyadh, Saudi Arabia. Sila niya sa Moises Padilla, kuno Barangay 1, morning kuno kay Kagawad Nimya Gabito. Sige kay Kagawad Nimya Gabito, good morning lang. Pisan ko, no? Sige. Kay Bing Bagatila, good morning man. Si Katiber Arana. Kay Elizabeth Gamala, ari siya, tamyaw ya. Tanan nga listeners kag viewer sa Malacca, Gamala, Brillantes, Pabilio, kag Lipura Family, Sang Purok, Santa Ana, Barangay 31. Morning da kay Elizabeth. May lang nga pag-monitor, tagsagid kagkagahon. Sa kapihan gapon atuto si Boy Bala. Damo nga pamangkot niya sino ni si Boy Bala, si Boy Villa Vicencio. Kay Dot Sullivan at tumanto, si Nilson Distrito, kita ko to siya, si Larry Benitez, si Billy the Kid Caro Araman. Nalabayan ko to si Abner Magallanes, do at toto, si Jimmy Candelario, si Munsing Syukon kag Joel Perido do absent kahapon. Si Jok Torres daw absent man. Si Maral, si Pare Ed Yangson, wala man. Di sila nagkaladto nga absent sila. Si Bida Tumbos daw wala makukita to kapon. Daw absent man.
kay Nobi Magapan morning ga-monitor sa barangay Pandanon Don Salvador Benedicto. Sige. Mga tamyo pa siya kay Councilor Israel Salanga. Thank you, Gid. Kay Elizabeth Malaka. Action Radio Philippine Standard Time las 5:24 na pasudon tang report sa Bacolod City Hall hagna nga nagatunga sa Bacolod sa duha ka distrito liwat ginfile sa Kongreso. Balita City Hall. Detalyo pod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bagang action Fred, Hulyo 1 sang liwatigin file ni Bacolod Congressman Greg gasataya ang House Bill 297 nga nagatunga sang syudad sa Bacolod sa duha ka mga distrito. Ginpahag sang kongresista nga naglaom siya nga makapasar ang konseho sang Bacolod sang resolusyon nga nagaendorso sa redistricting. Kung madumduman action Fred, sadto ginfile na ni gasataya ang ining hagna pero wala madayon o kung wala mapasar bangod sa kakulang sang endorsement gikan sa Sangguniang Panglungsod. Ginklaro man ni gasataya nga wala sang pagbago action Fred sa kaundan sang hagna nga iya damlag lang ginfile. Sa idalam sang redistricting bill, manginduha ang kongresista, isa ang alkalde, isa ang vice-alkalde, kagtag 8 naman ang konsehal sa kada distrito. I am hoping the Sangguniang this time will be able to pass a resolution nga maghatag sang support sa sining House Bill naton para finally madayon na ang reapportionment of the Bacolod City Congressional. Nabatian si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Mag-switch na sa pinaka-healthy nga kape, ang Life Extension. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nagsaglit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, Action Radio Philippine Standard Time las 5:27 na. Bago lang gindulong dire ni Action Dorel Cabato ang giningadlan dugang nga mga cabinet official sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bago lang namitlang ko si Terzo Cruz. Si Terzo Cruz III ginbutang chairperson kag Chief Executive Film Development Council. Si Juni Cua, Philippine Charity Sweepstakes Chairperson. Si Antonio Manuel Lagdamio, Ambassador kag Permanent nga representante sang Pilipinas sa Estados Unidos. Mark Lapid, Chief Operating Officer, Tourism Infrastructure kag Enterprise Zone Authority. Si Romeo Lumage Jr., Deputy Commissioner for Operations, Bureau of Internal Revenue o kung BIR. Si Juan Revilla, Board Member, Movie and Television Review and Classification Board. Ambassador Jose Manuel Romualdez, Philippine Ambassador sa United States. Si Abdul Ghani Salapudin, Southern Philippines Development Authority, Administrator kag Chairman. Jose Arnolfo Biloso, President and General Manager sang Government Service Insurance System, GSIS.
si Ramon Sagata, Presidential Security Group Commander kag Senior Military Assistant, kag si Amina Pangandaman, Secretary sang Department of Budget and Management. Amo ini ang pipila sa mga kabinete ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nagsagdid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms. Di ba lang, hambal na naton, may ara roasted, masilin sila, iban niya, boiled, ginatanok, iban
ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gid yan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani, anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid na magkakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen, no, para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger. Abi pa amo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga
magluwas sa mga nga siyabo na recover sang nokpo sa sulod sang isa ka semana. Detalye sini upod ki aksyon John Diaz. Aksyon Jan. Action Fed sa sulod gidamang sa isa ka semana nagsobra sa 700,700,000 pesos ang balor sang illegal nga droga nga na-recover sang Negros Occidental Police Provincial Office sumugod ni Hunyo 27 tubtob Hunyo 3, 2022. So diri kay Police Lieutenant Jodicis Catalogo, ang Deputy Chief sang Police Community Affairs and Development Unit sang NOCPO, walo diri Action Fred ka mga bypass operation ang ilang patigayon. Sa walo diri ka mga bypass operation Action Fred, 14 diri ang mga nagkaladakpan mismo sa NOCPO. So diri kay Catalogo inilamang nagapatimaan nga padayon ang pagpatigayon man sang operation sang kapulisan lamang matapna na ang pagdamo sa illegal nga droga diri sa Negros Occidental. Sa mga bypass operations, 115 tanan ka mga gramos ng suspected shabu nga ginababanta na kabalolo 720,000 ka pesos ang na-recover Action Fred. Samtang nagkandakman sang mga anti-gambling operation ang NOCPO kung sa diin 7 diri ka mga operations ang ilagin patigayon, 25 ka mga sospetsado ang mga nagkaladakpan kag 2,278 pesos sa mga kwarta ang na-recover. Batok naman sa anti-illegal fishing, 7 ka mga operasyon ang ilagin kandak, 30 ka mga sospetsado Action Fred ang mga nagkaladakpan. Batok naman sa mga arrest ang wanted person kag most wanted person, 4 ka mga operasyon ilagin patigayon kag 4 man ka mga suspect ang mga nagkaladakpan Action Fred. Sa mga other wanted person naman, 34 ka mga operasyon naging kasa sang NOCPO kung sariin 41 ka mga individual nga may standing warrant of arrest ang ila na aresto. Also, the result of extensive information operation, the Armas Valikudas, and the other initiative to reduce the preparation of loose firearms, 24 firearms and 3 explosives surrendered or deposited. Nabatian sa Police Lieutenant Jodicis Catalogo ang Deputy Chief sang Pikado sang NOCPO. Sa ato mga kaaksyon sa mga mahilig magigop sang mainit nga kape kung kaagahon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42 na. Kay Jure ni Pamusino da good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Domingo Barniso good morning. Good morning kuno kay Pili kay Nining Ason. Sima. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon sa Barangay Kabagnaan La Castellana. Good morning. May lang nga pagmonitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidi yan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag experience sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa
pag-lose weight. Kung gusto mo mag-lose weight, ha? Kaon ikaw mani, kag kabalugid kita, nga, ang mani rich in antioxidants. Na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no makakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaonsang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa mo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang maniti. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually yes in scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton, may ara roasted, masilin sila iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Action Alvin graba. Action Alvin.
Aksyon na malapit 3 milyones ka pesos nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sang mga otoridad gikan sa isa ka idoy sa bypass operation last just pasado kagabi sa Kabulakan, Barangay Singkang Airport diri sa siyudad sang Bacolod. Ining na aresto ging kilala kay Christine Dacomos, 36 anyos. Nagapuyo ni siya sa 27th Street Calamba Barangay 2 kag temporaryo nga nagatiner sa Purok Kabulakan, Barangay Singkang Airport. Now, base kag pahayag diri sa team leader sa PNP Drug Enforcement Unit, Special Operations Unit 6. Si Dacomos Aksyon na ang ginakabig nga high value individual. Din na-recover kay Dacomos ining 7 ka not-tied plastic sang ginasuspetsohan shabu kag 18 pakabulto sang suspected shabu. Now iniitanan ginabulubanta 415 grams ang kabugaton nga may standard drug price 2.8 million pesos. Report sang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio ang pinakamangayo nga suplemento batok sa infeksyon dulot sang bakterya kag virus. Sa inyo panginom sang D3 Bio matagadlaw, makasiguro ka nga protektado ang kada cells sang imo lawas. D3 Bio ang kabulig mo batok sa hilana, tubo kag trangkaso. Rekta sa patron. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi
Kita naman nga, hindi ko na makita sa akon mga mata, ti amo na yung akon tandugon na kaon ko na mani, kikita ko na roasted nga mani ay ho, mangayo ko bala. Siling ko ano nga akon ipaambit, ay siling ko ang mani na naman. Kung ano ba lang benepisyo nga mahartag sang mani, sa aton sini lawas. Pero ti kabaluman kita kung ano ang mani, di bala? Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko ang peanuts na te kabalo man kita magsiling tam peanuts mahambal kita, it has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein. Kabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.